balita, banat, huli. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, malakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Mga kaaksyon ay perti siling sang iban paydi na, ang iban buwas pa ay perti sige sa mga kaaksyon ta, welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon BBB. Liwat kitang magainop danaya, tubtob kita sa taknalaw na media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamustang mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan, kabayuntang okslang kita sining adlaw mga kaaksyon. Kalakip man sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad kag sa oriental side, nagatamyaw kita sang malipayon nga udto. Happy Panyaga sa inyo tanan-tanan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man sa mga kaaksyon ta sa isla sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Aklan ng Antique, kag tubtob sa Malabutana sa ngato sining pagwaragwag mga kaaksyon namon sa Kanginan, kabayuntang okslang kamo sa sining mga inuras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan sa Kapitolyo Provincial. Karon dugay-dugay dalontang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. May kang tanan sa maid-id nga pagmonitor sa mga proyekto sang gobyerno probinsyal ginmando ni Gob Lacson. Sa
Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, City Disaster, kagiban pang mga departamento sang syudad padayon nga naga-meeting sa sining mga inuras upod dira si Mayor Albi Benitez sang syudad sang Bacolod. Kalakip man sa BCPO nga balita, balita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kang tanan sa isa ka bulan antes ang pagsulod sang Tiempo Muerto sa bulan sang Agosto, tigkiriwi siling nila. Kapulisan sang Bacolod City Police Office may ginahimo na nga preventive measures agod nga mapahagan-hagan ang kaso sang crime against property. Sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon John Diaz, Victoria City PNP may person of interest na kuno angot sa pagpatay sa isa ka ARB leader kahapon sang hapon. Kalakip man nining kolektor sang Lindingho nga ginhold up sa Banwa sang Isabela. Sa balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, Bifar Road sa Barangay 39 diri sa syudad sang Bacolod, ginsiradan bangod sa chemical leak ho ang pinitensya sa mga pumuluyo. Yang nga ginpabayaan na da nung klase ka chemical na da. Halin pa kahapon nga nadisturbo ang mga pumuluyo dira sa Barangay 39 sining baho nga halin sa chemicals. Aton na hisayran karon dugay-dugay sa balita ni Aksyon Alvin Graba. Sa balita naman sa syudad sang Escalante, 36 anyos nga street level individual nadakpan sa bypass operation sang Escalante PNP kag ginapreparar na ang pagpasaka kaso subong adlaw. Balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa Banwa sang Calatrava, akusado sa kasong paglapas sang Republic Act 1602 kung illegal gambling, arestado sa among lugar. Sa Banwa naman sang Binalbagan, upod kay Aksyon VG apasible, rollback sa presyo sang gatongho ginakalipay sa mga drivers, pagpasaka sang pasahero o sang pamasahe ginaduso sang transport group sa konseho sang Binalbagan. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, madamo nga kompanya wala nagasunod sa occupational or occupational safety policy suno sa DOLE. Kaya Presidente Marcos wala na sang sintomas sang COVID-19, okay na siya. Mga manunudlo para sa 2022-2023 school year, kulang suno sa party list. Mga universidad hindi obligado sa face-to-face classes suno sa CHED. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, tutok lang diri sa aton sining balitaan, mahina ang kalaban. Pero i-like lang kag i-share ang aton sining programa, mga kaaksyon, kay tirahon tayo na dugay-dugay, no? Ang inyo sining mga mensahe. Basta importante, die hard lang, no? Hindi kay maglukso-lukso nga daw alibangbang kay mo iya. Way ka imo sang puluyan nga insakto. Ay puwerte. Sige, pakaronan ta na dugay-dugaya sa mga kaaksyon naton sa kanginan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sige, taligi lang ha, kay matagtanay pila ka mga commercial sa karon dugay-dugay balikan ko kamo mga kaaksyon sa atong sining pangalaga diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang Ayos, sige man, namyaw tanay sa mga kaaksyon tang rega pamati sa sining udto mga kaaksyon, no? May lang nga pamati kay Ray Flores Barioga, Alexander John Teruel, parekoy, salamat gid, no? Si paring Alexander John Teruel dira sa Country Home Space 1, may lang nga pamati And Rochelle Folinso Susana, salamat gid, no? Christian Beya Dalisay, salamat gid. Arlene Anerdes, salamat gid, no? Iprek Mandiuya, Fritel Kapanas Dunisa, salamat gid Fritel. Jamaica Hara, no? And Robert Roma, Ira Kabansagan Inventor Talurong, salamat gid. And Ronaldine Nicor, Niepes A. Jasmine, Imbong Jo Campo, may lang nga pamati kagawad Imbong Virgie S. Olpenda, salamat gid Madam Virgie San Antonio Olpenda, no? Arnel Kalipong, may lang nga pamati Amipel Ormando kag Jerry Lindaya, no? Salamat gid, no? And sa iban pa naton nga mga kaaksyon, no? Dali lang kay Mang Lantaw tadi anay kay Kano Orita, salamat gid Kano Orita. Si Madam Virginia San Antonio Olpendaga, tamyaw lang sa anak niya sa Calatrava, si Roslyn Vison kag sa iya sining pamilya kag Olpenda family sa may Canturay si Palay, no? Thank you gid. Jonah Midisilo Caniedo, salamat gid Jonah, thank you gid. Lorna Dilencia, salamat gid, no? And Cecil Bikbik, may lang nga pagpanyaga samtang ang radyo taara man sa lamisa. Ay, perti ha. Amod ang tirada, Cecil, no? Thank you so much, Cel. Thank you, Gid. Okay. Robert Thomas sa Isabela, ga monitor. Si Imbong Jo Campugli sa Maaho, ga monitor man, no? And si Cecil Bikbik, ga-monitor sa Orchids Binubuhan, Pamilya Maglantay, Ismilia, kag sa kay Emilio Toquilio, kag kay Morina Francisco Toquilio. Ang panamyawlin sa kay Cecil Ismilia. Bobby Munoz, salamat gid. Grabe init sa Talisay, gani man. Bisan diri sir, Bobby Munoz, no? Thank you gid. And dali lang ha. Sige pakarunan taning iba naman ipadala lang inyo sila nga mga mensahe kay Terahon ta ina mga kaaksyon. I-like lang kag i-share ang ato sila nga Facebook page kay Terahon ta ina dugay-dugay, no? Sige, dali lang mga kaaksyon, standbyan ay manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
Dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat Ang aksyon balita, banak bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon balita, banak bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa ato sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan. Standby dugay-dugay sa balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. May fire call sa Bangga Tutong pero fire out naman Why naman sang dapat nga kabalakan mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Live extension coffee mix. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pagkuhat ng balita ni Aksyon Alvin Graba, ini may kangtaran sa problema sang taga Barangay 39. Mantik kahapon do sungaw ko nung baho draho sa isa ka compound. Tigin pasiradan ini sang BFAR or sang DNR mismo, ining chemical leak suno nga may mga chemical na daman nga way naging pull out da sang tagiya kay daw abandonado or ay nasang nag-start na sa compound ngayon na, no? Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex temporaryo nga serado karon nga adlaw hindi ben pakahapon ang Bifar Road along Barangay 39 diri sa siyudad sa Bacolod matapos ka nag-leak kining wala mahibaluan nga klase sang chemical sa isa ka abandonado nga bodega Aksyon Rex nga allegedly ginapanag-iha sang ginapanag-iyahan sa pamilya Go. Diin na istorya Pamilya Go? Yes sir, pamilya Go. Inang compound da, way na da sang nag-start na? Abandoned Aksyon Rex allegedly for 20 years na. 20 years wala tagiya na? Why ara, pamilya Go ang nagapanagiya. Pero why na sang nag-start? Wala na sang may nag-star. Ti anong kapanimaho to? Gina-check man nila, actually nagkuha na sila sang sample kaya ginapadala na Aksyon Rex. In fact, nagpadulong ang City Health Office, ang mga official man sang Bureau of Fire Protection, ang DNR, even ang si Councilor C. Nagpadulong sa area? Dito sa area para magkuha man sang sample agud hibaluon kung nano klase nga chemical ining nagapanimaho. Pero may ara gid man chemical sa sulod daw? May ara kay nagpakigangot kita kay Kapitan Jude Salusada ang punong barangay sang Barangay 39 nga kahapon nga adlaw Aksyon Rex kay kumo wala man to
tawo abandonado nga lugar. Actually, Action Rex no saya ining abandonado nga bodega naguba ni siya last December Baguio Odette bala Action Rex if you may remember. Naguba ni siya and ginapatihan nila may isa dira ka container nga maulanan mainitan nga posible dira nag-umpisa ang Lake Action Rex. Kaga dira iya nagkuha naman sila sang sample. Sunod diri kay kapitan sila niya sugalang ko lang ni siya Action Alvin kay way madatawo. Bala na kung kasuhan ko o kung nakigan mong ko abisan tagiya kung sino man da. Bala na kay sugo niya ang iya barangay tanod para magkuha man sang sining sample. In fact, suno sa iya as a cause of action. Nakita mo ning compound ni? Way katukalili? Di kita kasulod kay ginbutangan sang linya yellow line? O yellow line. Caution line abi nga hindi man kita makasulod ti ginarespeto taman si ginabantayan man Action Rex. Sang mga tanod and at the same time pinabantayan man ara man da ang presensya Alagyan na dinadampi man? kung magpasunod ka sa proper atubang lang siya sa barangay hall Action Rex Atubang sang barangay hall? O dumduman ng may gym da Oh, may gym na da? to paray lang gid mo nang kung dara ang imo kina lead point at ang ina nga dalan pakato sa Bifa Road atubang sang gym Action Rex. Sa piyak nga side. Sa piyak na Kung side. facing ka pa the south, ari sa right side ang gym. Siya ya sa left side. Atubang sang Bifa gid mismo. Oh yes sir, sakto na. Amo na ang lugar nga ginapadulungan kung sukutan man naton nga kadtuan ang lugar Action Rex just so happen medyo stricto ginabantayan man Action Rex sang pila ka mga tanod kag ang iyasang iyasang DRRMO Action Rex. Pero nakita na to nila sa sulod kung anong kapanimaho. Yes, na-discoveryhan na nila isa ka container nga loaded sa isa ka chemical pero as to Container nga plastic container? Yes sir, plastic container Action Rex. Dira ya kay Gali. Isa lang ka plastic container? isa lang ka plastic container Action Rex. Huwag na lang na ilubong na da kung ilubong na lang da nila. Sili ko gani kay Kapitan Tenong ko sa faction ta si sir ang ambal nila ti kung may baluan man ang imuon nila Action Rex nga ti base makutkot na lang dira bala sa sinaman niya Sa compound mismo kay ilubong na lang nasa lang manimaho pa na sa. Mapon mo na Ano na nga chemicals man nagkuha sila sample na? kuha na sila sample kagagin na pa-check na nila Action Rex experto para maibaluan kung ano nga klase nga chemical kag ginahulat na lang nila ang mando signal kag on kung iniya pwede ipalubong pero iplano nila yang within the day kung matapos ni may baluan kung anong klase chemical di makutkot dira sa compound man kag ilubong na lang Action Rex kung pamangkot anong kolor niya kakita ka na sa patis na amo nang patis gaw ang baho nga hindi mo maintindihan sakit sa dughan sakit sa Pero dugay na daang compound na da? Action Rex dugay daan ining Wala sang nag-start pila nakatuig na da nga way sang nag-start way man lang nila ginlantaw na da? Amo nang suno kay Kapitan kay 20 years na ningigid abandonar bala Action Rex siling niya kay wala man naguba naman sa Chimpo Baguio Odette posible bala Action Rex maula ang ini nga container nga ara sa sina nga pulo sa sina nga bodega. Plastic container ha? Yes sir. Kay basic container van lang na namin nila. Plastic container nga naulanan na initan kag na-expose sabi kung nainitan expose sabi Kung dugay na sina nadunot na gani man magamo na 20 years na da more or less nga compound. Kag May gate man ha? May gate man Action Rex kay zoom naton to singko namin kadtublaw para makita taman bala gali kay ti ginarespeto ta Action Rex yung gambal nga bawal kay ti may hindi na kay base ko magtigbaliw lang nga mangin gwapo ka pa bla. Masulot agit ko. Te ano hambal ni Kapitan
sa Lusada ning? Ambal man kagapahayag na rin ni Kapitan Aksyon Rex nga sa karon ginabawal pa ang pagpasulod kayo man din nag-umpisa ng problema kahapon nga adlaw and bawal pa kung suno sa iya kung ano magwa kag mangin desisyon sang CHO kag iban pa Action Rex nga ahensya ila inigilayon nga makutkot kag malubong dira Action Rex Way panisla immediate action Kaginala sila nagkuha sang sample action Rex no. Sampol-sampol lang nangagapanimaho na. Animan. Kung magpakadto ka sa gym, malabayan mo ginagalida. Sir, malabayan mo gid sa action Rex. Kung magpakadto ka da, magpagwa ka, lapos ka sa barangay hall, malabayan mo man sa gyapon. Te karon na nung gwa sinasang nagalabay da. Isa pa. Hindi na pagpadugayan na. Kung ilubong na lang ninyo Isang importante dire action Rex, may cause of action man ang barangay official. Pagkagina nakaistorya taman ang isa sa mga bala sa mga personnel sa DRRMO action Rex, si Sir Rodolfo Hamura. Siya ang incident ground commander. Sino ni siya? Sa DRRMO ni siya, incident ground commander nga si Rodolfo Hamura. Sa diinsuro sa iya, Sir, kung mapalapit ka gidya, you will feel dizziness. Amo na kabaskog kagsakit sa ilong. Magali. Tinanong chemicals ni man? Amo ni Action Rex nga gidulyag nila si Saon kung ano gidya nga klase nga chemical. Basi na bilin na nadasang tagiya pero ti kadugay na amo pa lang nanimaho da. Kay ko mo tong hambal niya kay guba na ni nga budiga ni ang atop ni way nagidya kay kumo naguba pa na Ako na mo may atop man. Oo, amo na action Rex ang hambal niya nga naguba na ning atop ni sa sining budiga naguba ni kay tungod sa bagyo nga audit. Hindi ko ma-picture out na kung may payag pa sa sulod or may budiga pa. Hindi ko ma-picture out Pero ta action Rex kay gusto mo tani naton makakuha bisan hindi ko na to yung magkadto kay base kung magtigbaliw ka pabla sa hindi among itsura mo. Abi ko mambal kay magtigbaliw ko magwabo ko. Isuga lang. Ang mga concerned authorities lang ang makapadulong dito sa area. Pero ato na dito kay na si Councilor C kag upod man ang taga City Disaster kag sang barangay. Back action na Rex amo na ang upod nila kagina ang posisyon. Ari action na Rex ang pahayag ni Kapitan Jude Salusada. Kap? Nabuka siguro ang container nga sudlan sila daw ang kolor nito patis do itom na sa pero wala kami kabalo kung anong klase chemical Kasi noon ang property yan sa mga pamilya go baliin na ang warehouse na sobra na 20 years nga abandon nila kaya ang mga property nila partida na nila ang pamilya mo ang nabilong na nga bakante nga lote iyan sang bata na sa Amerika nga babayi wala kabalo sa ngalan sito dason linggo na guba na sang bagyong udit ang budiga na nga daan. Nawasak na bali ang atop. Ang container na nga nabutangan sila siguro. Wala lang ko kabalo kay expose sa adlaw kag sa ulan. Basi naglitik ang container o kung nabuka nga nagpa ng chemical. Ang baho matyagan mo gaubo-ubo man ko prong baho bala do puintindi do baho nga dunot nga kahoy nga do masyado kantod sa baho ya Kapilit sa bayo, sir. kapilit sa bayo sa primero pagsulod gito namon sang gabi gis do kay way na kami consent sa tagiyan no kay do ginabando na damo pinpasaka ako na sa tanod sa Subaw kay ang aton nga bureau pa rin di masaka kay way nakalisensya kay kumuda mo nang pumuluyo ko ang nagareklamo nga kabaho siling ko ipasaka na kay hazard na napabuligan mo sa mga tanod yung tampok para na hindi lang magbago. Course of action na lang natin, sir. Ara man siya ang DNR, ang City Health, si Doktora Tan, ang si Fornan, ang ako ni Diang panabuligay kami, butangan namon sang apog, kag soda nga itampukan, kag itapala namon, kapara nga malaboratory namon kung baga ano nga bulong ang dira. Temporaryo, hindi. Temporaryo nga hindi na masudlan. Wala tao, kay bangod nga may marapapala na namon. Kay para nga mabalaan to kung ano gibala kay kung hazard yun na kahunon namon ang duta dira nga naulaan na kag i-dispose kung di na i-dispose. Kahuno na mo nang duta da kag Ano nila kuno kanon?
kahunon. Awa, abi ko kanon. Kahunon. Kahunon. Nga kahunon pa nila nga kasimple gid lang na ilubong nila ang nagabaho na kung identify nila paglubong sila hindi naman na siling nga manimaho pa na sagay way manda sang nag-star mo. Correct action Rex, why naman da? At yung importante din, sulbar ang Oo. chemical technique. Ang baho. Importante nga masulbar ng baho na ang purposes siguro sa pagkuha sang sample para ma-identify kung ano ina. Basta for the meantime, ang ayo ko lang kay Kapitan sa Losada, kung kapanimaho gid man da, kuha ka clearance sa City Health nga ilubong na lang na. Ano mo ang pinaka-importante na? Way managa pangagat bala? Na ato naman to kagida ang official sang City Health. O, actional bin, way managa pangagat? Wala. Tiko wala ka pangagat, kuwaon na sa kag ilubong da. Kututan sa mga tanod, yada. Way man siya kapangagat pero kapabatsyag. Balo ka may mga nag-aagi na da nga dalan mo. Oo. Daragi jaga agi kung going ka doon sa may bifar wala. Kung going ka bifar, magyan mo gid na. Pagkadto ka sa gym, magyan mo na. Sakto Kung maglusot ka to sa Rojas, maagyan mo na gyapon. Yes, sakto na. Amo gid nga nagyan Wayo naman iba niya nagyan action Rex mo. Ipalubong na lang na kay Kap sa Lusada da. Kay para di ba mapekton na may mga pamangkot ko ganit yung mga gatiner da. Basi Mehimo barangay Baho, basi Mehimo bla ng barangay ang Baho barangay Baho. Kung hindi na maaksyonan gilayon, pero pati ko nga maaksyonan na gilayon Yes, action Rex. Nakakuha naman to sila sample. Naman ang pinaka-importante. Ito may sampol na. Pwede na naman na yung magkutut sila sa Oo, puhuda. Itong ambal yung kahunan namon. Kahunan? Hindi kahunan ha. Kahunan. Kung kahunan nila, di nila pagwao na. Na. Ilubong na lang nila, hindi kayo pagkahunan nila. Kung kahunan mo kahunan mo na da, hasta sa kalog na Pero kung kahunan mo sa mailig mo na gyapon, pero kung ilubong mo na siya, why na sansa? Magkutkot ka dabi, 4 ka pulgada, lubong mo na siya, kag tampukan nga tampukan. Lang mo na sa manimaho kay natampukan na to siya. Mas importante din hindi na maglik kag masulbar gilayon ang masulbar lang problema da kay gapinitensya although ngati ambot ko may mga balay man na da. May aras yung pamangkot kung pila balay da sige niya mga 3 na nagkakabalayan pero way na nagkala din temporaryo pa kay tungod hindi man maagwantang baho. Nagtiner temporaryo sa idaman nga pamilya. Kaya daw layo-layo na to yung kuwanda mo mga ginagmay lang puluyan. Sakto, medyo layo-layo nagawa. Layo-layo nagawa to at least sabay itong problema, pero ito yung tupadya mismo, kamo ito hindi kagwantas tuman nga baho. Sige. Pero ano nga pinaka-importante, bisa kabatya, kaysa tuman nga baho, dapat may vitamina kita sa lawas ta. Paagi sa life extension, vitamin D3. Ini si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Hindi man ko magpati nga wala caretaker ng lugar ngayon na. May caretaker man na. Galing ti guro layo-layo gaway. Kagaway pa kabati sang sining parawagan sa mga barangay officials na. Kay balukong nga may caretaker na da, di man na yung magbilin da propiedad kundi ka man yung malparahi ito yung nagpakadtong tag-iya, may caretaker gid ina, no? Ang problema lang kung paano aksyonan. Pero kung ako kung barangay officials, dapat may deber ka nga magpalubong sina. Kung amo gid man ang kapanimaho,
O, ipalubong na kutkut pakutkutida sa barangay workers naton ho. Kag ilubong na lang, hindi kay hulaton tapa kung sino nakakuha na to sampol ang taga City Health, nag-inspeksyon na gani day Councilor si kay nato, ang taga DNR tumanto kay na, nano pag inang ginahulat na naman, pa butodon ta or hiluan ta mga pumuluyo. Ba, hindi man tani, no? Ay, ho, kahinay Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Life Extension Super Fiber anay Kulod City Government Center, daluntang balita ni Action Art Tayhupon, ini may kang tanan sa palayag ni Attorney Bong Dilag Balaho. Ginklaro ang statement ni Mayor Albi Benitez angot sa balayran sang syudad bala sa kompanya nga nag-supply sang AstraZeneca vaccine, no? Anong status nito? Mga 98,000 to? 98 I don't know kung amugid man no? But hibalaon tabi kay Action Art Tayhupon kung bayran sang syudad o kung hindi ini. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kari ang kautan sang report ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Action Art. Sa Action Rex ang pinakadlaw, kundi lunes na nag-press con si Mayor Albi Benitez nga nagpabutyag siyang inis ability kag capacity hindi siya mabayad sa itong kontrata sa city. Nga rin kontrobersyal nga naman sa isang balita ina. Kag madamdaman ang obligasyon sa city right after may nagbisita nga representante sa AstraZeneca ang nag-supply sa vaccine diri sa Bacolod City kang nagpabalo sa opisina sa alkalde nga may ara pa ang syudad nga obligasyon at the tune of 98 million pesos nga balayran sining vaccine nga tiwaya kalabot sa Bacolod kundi ato pa dito sa talatapan sa Department of Health Action Rex. Madumduman man nga dito sa press con sa alkalde iyagin parayag nga based sa iya information alin man mismo sa CHO nga ara sa 434,000 doses ang AstraZeneca nga part ini sa 650,000 doses naging bakal sa syudad kag out of 434,000 334,000 doses ng Reaction Rex ang nag-expire kaya nabilin nga 100 doses or 100,000 doses in 2 weeks time ma-expire man. Now, kung madumduman, kung di may statement to si Mayor Albi, silingit hindi ko magbayad sila kay number one, nakibot na nga ni ko, may obligasyon pa na nagway man mag-abot diri sa Bacolod. Kung subong adlaw, may aras ang gain na parayag siya ito ni Bong Dilag. Bilang statement ng pagklaro diri, nga sunod sa iya, ang City Government of Bacolod, kung naanambal at itong statement ni Mayor Albi, bangod ang nakita ng Action Rex, especially sa City Legal Office, amo ang draft sang kontrata, meaning hindi ang official Ang original? Why? na kontrata sa nagigag administrasyon gintermahan. Pero hasta sa pagbayad, di subong lain naman ng istorya, sige ito ni Bundilag, magasunod sa tanang na proseso, ang karon na administrasyon, kung ano ang legal, no? Kag kung anong obligasyon sa city. Kaya mo ng statement subong sila ni Bundilag, limited galing na Sumex, ang sining mahambal tuloy sini,
bangod ang number one na maghahatagid sa legal statement diri para sa siyudad sa Bacolod amo si Attorney Ting nga taga-pabuno sa City Legal Office. Kay madumduman mo na nagkurtisi ko, naghapit lang ito ang taga-AstraZeneca, kay nagambal kami ng Albisil nga ganyan, di ko mahihilo lang, di ko malukot, nagpabalo. Pero sunod rin sa kay Atty. Bondilag, so gina-refer niya na ini na bagay sa bayan sa City Legal Office. Ako nga pangitaon, paninilag sa next mo, ang original gid nga kopya, kag ang ginagdaan sa previous administration o pod sa mga kompanya sa siniging supply nga bakuna. Now, as to iya sa issue kung bala na matabo, diri may obligasyon ng citizens nga kung madumduman mo, dapat magamit ginitari sa vaccination drive in city since ka nagkala-expire lain naman na yan na istorya. So, Rex, kung wala di mabayad ng city, ang obligasyon sa city, yan wala na mapuslan mo ang linggo iakadamoon sa vaccine ang AstraZeneca naging purchase sa syudad. Pamatian tabla kay aring opening statement pagkapalayag na tayo buntilag anot sa sini na balita. Pagasundon sa siyudad sa Bacolod ang proseso kag pamaagi sandit sa pagsulundan sang atong panghimanwa tuhoy sa pagbayad sang anuman nga mga obligasyon nga sa karon nagahulat sang sabat o kon aksyon. Si Bacolod City Mayor Albi Benitez pag-atubang sa mga palamangkotanon bahin sa obligasyon sang atong siyudad. Apang ang tagsa katikang nga iya pagahimuon pagalantaw kag magahatag sang bugat sa interes kag kaayuhan sang tagsa ka pumuluyo kag tagsa ka panimalay sang siyudad sang Bacolod. The issue is to pay or not to pay. That is the question. That is the $9 million question that the city of Bacolod is confronted today. This is about the strange case of the missing contract between AstraZeneca and the city of Bacolod. Well, just a briefer in capsule, the city or the taxpayers of Bacolod City are being asked, the city is being asked to pay for to pay in the amount of 98 million, somewhere 98 million, on the basis of a supposed obligation where the original contract of such obligation cannot be found or cannot be seen. What is presented to us is mere because ang unang basis sa payment sa uling ay mohon sa city government of Bacolod City under the Albi administration. Now the question is, wala may mga legal pa din makita man ang city legal office under Secretary Ting na mga technicalities o legalities na makita nila wherein ining 434,000 doses sa AstraZeneca ang wala mag-deliver sa Bacolod since kang Bacolod City during last administration wala naman nagbatong bisan pa sa itong libre alokasyon gikan sa national government bangod kay damo ang stocks natin diri na una na naging napadala sa National Vaccination Operation Center o kon MPOC. So may mga kasunod pa ni and in fact ang makahatag sinisang dugang yan na mga detalye kag pilag ka mga legalidad amo si Atty. Nagihulat pa naton wala na niya statement regarding sini. Pero pagklaro ni Dilag atong iyang statement sa alkalde na base sa context na tingila ginaulatan sa itong tempo sa press conference ginbase lamang sa draft sa kontrata na ila ginaulatan kay missing ang original na kontrata mga kakson. At least kung magtakot pa sa next, may dagwa sa mga kakson pa para makalitaw sa ginatawag
sa nagtayupo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson na Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Sanbayan ay kadtuan ta ikaw dira karon dugay-dugay no sa La Carlota yahog sinala-sala sila kay ti ang mando ni Mayor Rex Salanduon nga no booster shots, no entry sa La Carlota City Hall. Ay pwerte man ka do martial law ba? Ayo, ginmando ni Mayor Rex Salanduon sang La Carlota City nga hindi pwede makasulod sa tatlo ka mga City Hall buildings bla. Ang wala booster shots kag hindi man pwede sa face-to-face classes ang estudyante o kung manunudlo man kung wala makumpleto sang bakuna sa kontra COVID-19. Ay, pwede man si Mayor ba? Ay, oo. Abi, examinan nyo na mayo. Sa mga DepEd officials, lantaon ninyo. Kahit daw ang DepEd gani nagpagwa to kagabi nga kung masulod ang kabataan sa eskwelahan, pasudlon lang. Why man nagkakaulugan nga kung di ka booster shot or hindi ka booster shots, di ka pagpasudlon sa eskwelahan? Ano niyang La Carlota man? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, oo. Sige lang. Pa-ireserba talang ni nga to sa nga mga commentaries kay kadamo, gidho. Ay, puwerte. Dre kita, nay ho. Ginaproblema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi ginagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng transit dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Una sa tamang serbisyo. Kadtuan ta
kanay balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo maidid nga pagmonitor sa mga proyekto sang gobyerno probinsyal ginmando ni Gob Lacson. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Amo na so na rin sa mga rason ko nga ang may ara sang ginpatigayon nga pagbalasa ako na rin shuffling sa bilasa ni ka mga departamento o division diri sa may Kapitolyo Provincial particular ang tratapan sa provincial engineering kaya natalupangdan ni Governor Lacson no nga may bilasa ni ka mga personnel nga assign sa nagkalain-lain nga mga departamento nga daw why bala nagatutok sa ila sa nga obligasyon kag daw hindi sweldo sa posisyon o kung department nga ginassignan sa ila. Isa diri sa ginbando sang gobernador amo ang pagmonitor sang dalagko nga mga proyekto nga ang kalabanan ongoing. Isa diri sa mention amo ning more or less mga 1 billion nga pagtukod sang Provincial Administration Center dira sa original nga venue Axores kay ang atong plano bala kung tanan nga sa Iloron ito sa may property sa provincial government sa 25 hectares sa Talisay City. Why na to? Ang plano kay man nag-ayo sa mga relasyon sa Bacolod kag Negros Occidental mo. So ang area nga ginahamtangan sa buong Sinagdaan nga Provincial Administration Center Building dara sa may North Capitol Road sa corner sa Aguinaldo kag Gatoslao Street subong sige-sige na da may ground works na da kagina patigayon. May gintukod nagligad nga semana lamang ni may gintukod ng project management team. So kada proyekto hambal ni Gov may tukuron nga project management team. Ang mga miyembro ni mga halinban sa nagkalain-lain nga departamento ang ilang sa nga obligasyon ipasiguro ang compliance sa specification sa proyekto kag bala nasunod ang ginatuwag nga time frame. O pantay sarado ni ang kontraktor mo nga magatukod sa mga dalagko nga proyekto kundi bayaran na daw sila ginapirmahan sila sa kontrata nga date of completion so dapat sundon kita no. Ang ibang pag-history nga mga proyekto nga dalagko i-check ta abi ang kukuhaan ko lang record sa talatapan mismo diri sa nga Provincial Engineering Axorex. Yari si Governor Bong Lacson. I think sa engineering lang yan. All this reshuffling is really, well, first of all, it's a judgment call. Second, it's also to be able to improve the services, especially monitoring. My specific instruction to our provincial admin was to improve the monitoring of projects that we have implemented. And so if there's a need to do some reshuffling, it's really just to improve the services, the function, the performance of the different departments. We don't want a department where gasalig lang sila tanan sa babaw. No? Dapat we should be able to delegate that responsibility. Sa diri sang kontraktor nga dapat bantayan sa lingit tukod nga project management team. Dynamic Builders and Construction Corporation kay muna sa ang tamlag lang nagkadaog sa public bidding sa ning proyekto nga 7-story new provincial administration nga building. Ang action yung gikan sa kapitolyo Marlon Hinovia una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia car aircon cleaning system ang gusto ninyo pero wala baklas, no?
Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay si aksyon na John Diaz sa Nokpo. Ini may kang tanan sa pinaka-latest nga investigasyon sang Victoria City PNP angot sa sining kamatayon sang isa ka ARB leader black kahapon nga ginlutang tuhote may person of interest na kuno kag kolektor sang linding ginhold up sa banwa sang Isabela ho. Yari ang countdown sa report ni aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon dyan. Di makita to kay kadulom da sang kwan inyo suga. O sige, aksyon dyan. Yes, Action Rex, may ara na karon sa person of interest ang Victoria City PNP sa pagpatay sa isa ka anay manapla auxiliary police o kung nabido force multiplier Action Rex kaya ginakabigman nga isa ka leader sang mga agrarian reform beneficiaries o kung ARB dira sa may barangay Purisima sa banwa sang Manapla. Ini nga biktima amo si Roldan Berito, 40 anyos, residente ng Action Rex ang Hacienda Onson, barangay Purisima sa Banwaman sa Manapla. Action Rex apang ini siya ang ginlutang patay kapon dira sa National Highway nga sakop sa barangay 5 sa sudad naman sang Victorias. Ang sitabok ni sa Action Rex kay isa ka gasolinahan do pagwa na ni sa balas sa may Victorias mismo. Sunod rin kay Police Lieutenant Genos David, ang chief sang Police Community Relations Office sang Victorias PNP, nga ang ginantaw din nila nga person of interest ang maning upod mismo ni Berito kapon Action Rex. Kaya ang impormasyon nga ilang nabato na sa ano sang Manapla nagbiyahe ini sakay sa motorsiklo si Berito, inisal nga report may upod o kung may angkas ini sa kuno. And then nagdulog na sa Action Rex sa kilid sang dalan so doon may isa ka poste and sa likod sinadra may ara sang tanggi nga gamay. Dito kada mga almost mga 20 minutes sa sila kuno nga nagatinid dito sa area. Bulpin nila Action Rex nga nagbakal bala sang sigarilyo ining si Berito sa tanggi. Pag balik yung Action Rex ginpalapitan lang siya sang suspetsado kung gunman ka ginlotang. And then nagingagaw din sakay sa motorsiklo amo ning ilang getaway vehicle o pod ang isa pa kalalaki. So kung magwaga nila Action Rex do riding in tandem ang gyapon galing kay tiyang suspect ri ang bal ni David na naog gid saya o kunara gid sa daan niya lapit sa may biktima sang paglutang niya. Nagapati diri Action Rex sa kapulisan nga tuyo gini patson si Berito kay short range lang ang pagtiro, isa lang kalupok pero patal man igo gid sa ulo ang naangkon sa ni Berito Action Rex sa gintraan sang iya nga kamatayon. Ang person of interest nga ini sunod diri kay David, may identity naman sila galing kay tig na verify pagid nilang report. Nakuha ni nila Action Rex matapos nga na istorya sang kapulisan ang asawa kagang bata si ni Berito kagabi nga personal gid nagpadulong dira sa may Victoria City PNP. Kaya madari ni David gina-verify nila kag ang dugang pagid nga ebidensya ginatipon pagid subang sa Victoria's PNP agud nga mapatodid kag kun may nagkakaigong ebidensya may mapasakaan gid sang kaso Action Rex. Yari si Police Lieutenant Genos David ang Police Relations Officer sang Victoria's PNP. Kagabi, nagato di ang family, ang iyang wife, tapos bata ya. Ang motive is yung yung all grudges niya. Tapos yung case niya about sa drugs, ang ballpen niya. Tapos may regarding naman sa suspect may aralat ang person of interest. Accordingly yung yung kasabay niya nung binaril siya. Daw may-ari ni silang grupo dira sa Manapla nga ARB. So agrarian reform beneficiary so siya nito sang una ang leader to mo naman ang pero pa ginamon na siya napadaluman pa ginamon ang investigation kung kita ang victim dugay na kay doon nagpakal pa sa sigarilyo. Actually, kamatihan si Police Lieutenant David sa Victoria's PNP. Hambad rin ni David Action Rex ang nagapanguna gini nga motibo amo ni nga iya personal nga grudges o kung ka-personal nga kaakig sa iya kay ginalantaw rin nila inisadto kuno leader sang agrarian reform beneficiary kun ARB sa barangay Purisima amo ni bala ang ginapakigbato ni Action Rex ang pagkakas sa isa dira ka kompanya sa gipatukod nila mismo nga negosyo man sa may Purisima.
Tiyamba rin ni David, amo ning isa nila kag gitutukan nga rason sa likod sining pagpatay sa iya personal grudges kay ginaangot na nila sa posible suspect sa nagpatay diri sa iya. Pero nalabot sila dira wala man nila ginadulang posibilidad ini may kantanan sa gyapon sa pagkadakop sa iya bangod sang illegal nga armas na ligad nga 2021 sa ining ginoperate action Rex sa mga kapulisan mismo sa iya nga pulian sa Banwasang Manapla. And that time, tama din ni David nakuhaan pag-isa sang illegal nga droga. Pero sunod rin sa kapulisan, why ni sa action Rex sa drug watch list sang PNP, magsaling ka wala sa drug watch list, wala ba nila na monitor nga iniimbolbado sa pagbaligya ko negosyo sang illegal nga droga action Rex. Ano ba, ginapadalman nila, subong, nagtingwa to sila nga ma-review ang pila ka mga footages nga nakuha sa CCTV camera nga na-install sa palibot ra sang lugar kay base pa mabalaan ang mga suspect kay from north to south pag-abot ra sa mga suspect sa area nagpaladyo sila balik naman pa norte nga bahin sang lugar action Rex. Ginaklaro din ni David do riding tandem for isa pa lang gid subong ang ilang persons of interest. Na-recover dito action Rex dining isa ka basiyo sang kalibre 45 nga armas lutang so ang pagpati diri sang kapulisan kalibre 45 man ang gingamit sang sospetsado sa pagtiro diri kay Birito. Na-recover man dito sa area ini isa ka unit sang Samsung phone ang isa ka Itel keypad nga cellphone action Rex nga diri sang kapulisan base ko mabukad na nila makakuha pag sila sa dugang impormasyon agud nga mataod-taod bila kung sino tong ulihin nga nakaupod kag nakakontak sining kay Birito Action Rex para man masolbar ang ining kaso. Ang salakyan niya ni nga dala isa ka unit sang Kawasaki Barako 2 nga single nga motorsiklo ang iya tong stop sa iya nga relo ato man sa area may mga igo man to Action Rex do isa lang gid ini ka pilas. Kulang taon nato na Action Rex ining si Birito bala may suksok pa ini nga helmet. Diyan ba diri ni David do katanda iguro kag do gin plastaran gid sang suspect sang ini ang ginatiro. Sa iban pa nga balita, isa na naman o ka-collectors ng lending ang gin-hold up. Dito naman sa barangay Kamang-Kamang sa Banwasang Isabela kahapon ini. Mga launay medya sa hapon, Hulyo 13, Action Rex. Sunod rin kay Police Lieutenant Dante Balinario, ang Deputy Chief of Police sang Isabela PNP. Nagpanukot ining si Marvin Girasing, 25 anyos, sang Basay Negros Oriental, sang mga nagutang bala sa iya sila lending company. Ang lending company nila amo ni ang Rinaldo Lending Finance Corporation nga nabase naman sa may syudad sang Kabangkalan. Pagpanukot niya na tipo niya na siguro Action Rex, nagbalik na ni mabalik na tali sa Banwasang Isabela, nagabalayan sa iyang motorsiklo. Gulpila ni Action Rex gimbaragan sa duha ka mga lalaki nga sakay man sa motor. Ang angkas may bitbit nga armas, gintayaan niya sang armas ining kolektor kag dito ginagaw ining kwarta nga more or less kuno mga 20,000 pesos. Ining 20,000 pesos nga ini collection ini Action Rex no sa idragin panukot sa Banwasang Isabela. Subong ginatingwaan pa diri sang Isabela PNP kay gina-review nila ang CCTV footages dito sa area para makita nila base na pwede ma-identify yung mga suspetsado sa likod sini nga insidente. Yari si Police Lieutenant Dante Balinario, ang Deputy Chief of Police sang Isabela PNP. Sa mga pumuluyo, blaga pa utang sa lending arawan. Duwa to ang iyang akwad no. Nga ginano kanina, nga nag-ambal nga nag-hold up siya. O nakamotor. Kaya motor man sa mountain, nagsugatay sila. Oo. Amo na diyon niya ginkuhan sila. Gidawin balabagan ng Blagol Piaw. Wala na damayo bi pamalay gito. Along the way no halos kampo na lang sa ikwan. Sa igajag ligwin niya lugar Blau. Action Rex sa batian si Police Lieutenant Dante Balinario. Balita gikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz. Una sa balita sa Aksyon Production Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Salamat kinaksyon na John Diaz. Balita gikan sa Nokpo. May tisianay kulang balang imo siningalawas ang vitamin C.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang Ayos. Sige man, namyaw tanay sa mga kaaksyon naton kay Carmelo Gareza, Silingya Action Rex. Panawagan sa Barangay Health Center sang Barangay Takuling ang scheduled sang booster vax sa nasambit nga barangay is July 13 kahapon, July 13 to 15. Nagkadto ko sa Health Center July 13 morning kag siling 1 PM pa nagbalik kag siling pa 1 PM. Nagbalik ko July 13, 4 o'clock sa hapon, kag siling nagpauli na ang vaccinator. Nagbalik ko na July 14, 1 o'clock sa hapon, kag siling ubos na kuno ang vaccine. Kakapoy balik-balik, wala man gali resulta. Ay, kapitan, nanon ini man kay Councilor Dira Lihog Tanibe. Ning imo nga pang schedule ni man. But kung tuod na. Pero tiyan mo nang hambal sang vaccinators da. Sige, salamat kid Carmelo. Sige lang ipalabotan niya kay Kapitan Gles Gonzales, no? Warlito ni siya, salamat kid. Berinia Orteso, linyagod nun Action Radio, ga monitor ko di La Carlota. Dugay na ina nga mimo ni Mayor nga booster no work sa City Hall kag no transaction kung no booster pa. Okay. Linila Tarosan sa Gatuslao, San Sebastian, salamat gid. Rufino Era Gabinio, thank you gid. Welma Inocencio Cabarlis from Isabela, thank you gid. Jocelyn, salamat gid. Tay Benedicto, hinang decision making sang barangay kapitan. Thank you, good sir. Otay Benedicto. No? And Jomi Bailado. No? Thank you, good Jomi Bailado. Georgia Gargasiran, salamat gid. Donald Kabasag with Leia Kabasag. Humalumina, salamat gid. Kate Ver, salamat gid. No? Rasla sa Victorina Heights sa Mansilingan si Otay Benedicto. Thank you, good sir.
Diding Alohamento, thank you gid. Christine Minies Villalobos, salamat gid, no? Sige, sa kay Nonoy Russell Olitan, thank you gid, noy. Watching from Sitio Sasyo, Sasyo, Barangay Panakyaw, Isabela. Kay Nonoy Russell Ulitan. Thank you, gid, Noy. Thank you, gid. Ayo, sige. Dali gidang mga kaksyon na sanbayan ay manumbalik kita sa dili gidamang madugay. Balita Espesyal! Ato na balita espesyal, ini nga subongo, ini mga pamahiyan, kung mapagpati bala sa panahon sa tigululan, ha? Timing kay tigululan subong. So, reaction boy, of course, ang mga pamahiyan, action boy, kung mga pagpati, iba niya gapati, ganyan, iba niya wala man. Malilili. Okay? So, una action boy, Aryo, isa ko no ka mabaskog nga bagyo ang natalana nga abot kon ang baho kuno sang baybay do kalangsa. Ito kung baka sa ilok na kung wala sabi. Charot lang. So, baka, kung wala kabi ko na tikad to kayo sa baybay, kag... Ipusimuton mo ikong langsa, gito ng baybay. So, ini bilang panda man guro sa mga tagahigad baybay nga magpreparar sila. So sagad din gali ang mga tagahigad baybay ni. Oo, bala ang gali nila kung actually, may bagyo. Actually, mga patimaan nila mo. Oo. Pare bala kaya ka-notice ka, nga kung daw hana nga mag-ulan, kung sila mag-ulan tudo, ang mga kasapatan sa inyo balay daw ginuwa, mga tangam. Ay, lang. Kaya pabalo na sila. Maulus lang. Punta, na may maabot ng ulan. Magiting. Kaya ginawa, sa ginapabalo kanila, may paabot nga bagyo. Namamanagli kang may bagyo ko, bago ko nakabati yan. Naman action, baka magluwas na action boy, doon naga-shape ko no kanal, ang dalampasigan. Anong tsura sa kanal? Ang doon gin-search action boy. Doon duga mo na bala ko no ang bala. So hindi siya bala pa flow, ya bala nga. Hindi siya pa kumbaga di ba kung pabaybay duga pa amo na sa imong tubig. Aray ako no gamo na sa kilid ko no. So bantayan mo na action boy. So medyo do ka linong saya pero gamo na sa kanal. Duga ka. Kita gini nila sa radyo gamo na. So sumadyong mo na. Ano na yun mo yaman? Kalain. Lihat tabla. Go practice madyong. Para malasa mo na yung pizzas. Gagawa ko nung raga-raga kung mag-ulan. Siling Action Eric magbanwa. Mo rin dito mga sapat-sapat na daw ginawa na sila basta daw mag-ulan. Oo. Nanatasiyahan ko na tuon mo. Daw ginuwa sila blaw. Lain na maginuwa mga manog mga. Ay kala, hindi. Ngilo ginakatamo mo. Yaks, may pamagawa ang okay na kung magawa ang ipis, hindi lang magawa ang kay ka dumdum ko na sa mga lugar bilang isa do mga bahaan or kay daw nakita ko na daw drag ka base na daguro ang kuanay ang ining pelikula bilang nga Ice Age. Kita mo pelikula nga Ice Age nga mga kasapatan kay ginuwa sila once na may calamity nga. May calamity to ga pinakuha na sila mo no ginuwa. Ba siguro action boy. Siling ni Mami Ems ang upo din nila ko no siling ko no kung maghuni ko nung pakabot silang mauntat ang ulan. Magkukak. Oo, kung magdinamo sila. Kokak. Nakakayan. Ayan, paka ko. Pwede ka mag-sideline action wall bilang paka. Hambal man ni Action Eric, mga sapat kuno sa bukid magwa kon maglupok ang bulkan. Isa pa gina. Ay, mabala na nila mga. Okay, so sa ulan lang tani Action Eric. Okay lang. Sorry. Galing ka Action Eric. So next Action Boy, kung may kung may celebration bala sa inyo nga balay, yan. Kag hindi ka gusto nga mag-ulan, magbutang ka kuno sang 12 ka, isa ka dosena sang itlog sa inyo nga atok. Ay na? Muna. Firty, no? So, kung may dako nga celebration sa inyo balay, Action Boy, butang ka na sa isa. Or kung may mga gusto, kung naimo labi nga, may dako, hindi man may dako celebration sa inyo balay lang, kundi kung may mga party, o kung may mga activities. Activities. Kami mga outdoor activities. Mabutang ka isa ka
Isa ka dosena. Tre. Ay, isa ka dosena lang? Isa ka entry ati, sobra 30 30 na yan. Do 30. 30 lang? 30. Ah, okay. Basta ito nga trigo. Ano kay, hindi ka kabalo kay magbakit. Itlog ito, isa, duha lang. Nakalain. Makalain sa ka-trim lang. Wala mo na ka 30 na. Ay, sorry. Budgeted eh. Duha lang kay itlog. Ito bakal. So, muna, in fairness ha, subong mo lang ko ni kabati action boy. Nga butang, ti masaka kapatid agli sa babaw. Yung sa inyong atop, yung butangan mo. Ako sa kami sa una, doon dumaan ko sa may mga activity kami. Hatag kami itlog, isa ka tray. Naghatag kami itlog sa Carmelites. Carmelite. Pila na ka beses na nga proven na siya nga proven once na siya. magano mo. Oo nga. Mayara ka nga nag-ulan. O di nakahatag na kami ito sa aga. May experience ako na mo, nag-ulan. Nakahatag sa muna sa itlog sa Carmelites. Nag-ulan, tapos ang manuglapit na nga mo activity, naguntat. Tapos activity, nag-ulan. Ay, amazing. Experience ako na ya. Ate, way ko man mo ginakuan nga magpati, pero ako na experience siya. Pero mo na experience siya. Proven mo na iya. Proven ko na iya. Okay. So, mo yala na iya sa atop kaya mabutang. Sa atop kaya so, silingon, bawion mo lang ang gapon. Ha? Pero mas tipid niyo ka dosi. Libre sa katulog. Ariya dosi. Lagyan ko boy. Kaya di pa di 11 ha. Kaya basta yung nga side sa inyo balay mo ulan lo. So, dapat 12 again. Yan katulog. Yung silang litong itlog to kay tanok mo yung isa. Gini nga kayo nagutom na sa hindi ka ulat sa event. So next action boy, bulong ko no sa Dinay ka, mamangkot ko dahil butang sa kung may ka mo atop, di mo ibutang na. Kung may atop. Himuan mo atop. Himuan mo gijatop. Isan magkinano. Butangan mo gisa. Nag-big celebration ka pa sa inyo, balay nga wala mo lang gali atop. Ano naman, trapal eh. Hindi ko kasi sa dabla ka-big celebration sa inyo po, ay kay atop. Mo yaman, hindi mo. Outdoor na karon. Pero ang ibang butangin nagyapon yung mga mga parang hindi sila mainitan. Mga tent or ano da. Okay? So, next action boy, bulong ko no sa ano kayong bungang araw sa ligay noon gani? Bungang balhas. Bungang balhas mula. Bungo. Oo. Bungang singot man sa ano mo. Naglibog wali ulo ko mo nga ti bungang araw. Oo. Sa ato ni bungang balhas. Oo. Nga araw balhas do kalayo. Tingay ito na mahimo. Sakto na bungang balhas kasi plagpat na hapon lang. Hindi mo kaya mo niya na bungang singot sa Bisaya. Singot? Singot ke balhas, singot. Balhas. So muna, bulong na kuno action boy sa bungang araw lang gamiton tama. Sa bungang araw, ang una nga pag tulo bala sang ulan sa bulan sang Mayo. Ang first ulan sang bulan sang Mayo, bulong na kuno sa imudra nga di ba habok-habok nga katol no. Bulong nagliligo na. Perte no. Bantayan mo dapat ang first na ulan sa Mayo. Sa una, may ara na nga perte bala kalawig sang tigilinet. Pag ulan sa Mayo, ulan sa Mayo, lain sa una, katika ang kwan sa una, ang air ta sa una, very clean pa yan mo. Subong ya, kung mag-ulan, nga first ulan, after so long, at time nga wala ga ulan, why na siya gina-advise nga magpligo? Kada kakonasan ng polluted ang tubig. Kung araw lawig-lawig na. Sa una, pagpati na amon sa una yan, amon na sa kuno ng kuha ng daw bendita, holy water. Kung ang first nga ulan sang Mayo. Amo na yan, amon nga pagkabalusong na. Ay mo ya, bungang balhas. Bungang balhas. Hindi na ako niya, ila na diyo. Ila na diyo. Ila na diyo. Okay? Mo nang tsakto ang bali Veronica, ang first ulan sang May, ginasalod na kay ginahimo holy water. Amo na sa amon nga. Ate ba siya mo pag ginahimo magluwas pag ginahimo siya holy water, pwede man siya action boy nga bulong sa imo dang bungang balhas. Okay? Pwede nga daw kuha ng skin oil ang gamiton ko. Wow, modern. May budget. Alam kinala mo pag-kwarta ang unab lang nga ulan sa Mayo. Ang unab lang nga ulan sa bulan sa Mayo wala bayad ya. Mo ka lang na. So next action boy, palatandaan ako ng action boy nga mag-auntat ng ulan kung magpakita na ang rainbow. Correct. Diba? Sakto na yan. So mag-auntat ng ulan. Or nag-untat tingin mga na yung ulan eh. Pag na rainbow na siya eh.
Okay? Kaya para nga makakadto to sila sa at the end of the rainbow. Yes, For the pot of gold. For the pot, yes. Di ba? Oh. So, next action, boy. Kung palatayon gabi sa Balangaw, okay ka lang? Kon? Palatayon gabi lang. Hindi ka man naguro makalatay? Kung taga ka siya maglatay, malatay ka. Hindi, mas mapasok ko. Pero kung gako chance mo ko gold, di mo Pila ka colors ang rainbow? 7. Yes. Ay, kalain. Memorize mo hindi? Of course. Abe. Red. Lang kita red, violet. Kadugay na si mo. Orange. Red, orange, yellow, green, blue, violet, indigo, violet. Doon dumuan mo ang ang pag para hindi ka mabudlayan. Roy G. Biv. Muna sa Roy G. Biv. Okay lang. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko doon mo ning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts. Mahambal kita. It has a strong nutritional profile. No? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales kag ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga porma. Pero actually, yes, in scientific... Kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Puling! Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Radyo Philippine Standard Time la 1:17 ng aton oras mga kaaksyon kadtuan ta ng balita ni aksyon na Eric Magbanwa isa ka bulan antes pagsulod blasang Chimpo Muerto. Kapulisan sang Bacolod City Police Office may ginahimo ng preventive measures agod nga mapahagan-hagan ang kaso sang crime against property. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Eric, why not bili, no? Why na good man? Ayo di purma. Pabulton ka pa. Why na gani, amo na gani kang kinaklaro kasi ko, no?
Waay na bilin, no? Ginapadumdum mo gid ko bula Amo mo. ganina kay basib na kung magkapaabot ka pa, no? Kaya ang isa dito may ginapaabot pa, no? Ate na iya tangla Oo, langit gid tisiling ang ko buayos na. iningaw gada, iris the note. Gani man. Iris the note kagit kay wala na tasang palabuton national bid, no? Laban. With action Rex Peregrino. Ay, Mga isang gimagro kasi mana naman ang pagtangla tas ni, no? Alaban tangla kag magduko-duko ah. Do manok lang ang nag-inom tupi, no? Amo na dang tirada action Rex. Oh. So kinahanglan nga i-kwata na lang ulay hon ta na sa kapinsaron ta. Okay. Nga way na tagit man palabuto, no? Ayo. Mo gina, no? May mga times ko kasi sinakosako man. Normal lang ah, normal ah. Normal lang siya, Rex, no? Ito yung mo man na pero may ginabantayan ta mo. Ikaw mo nga wala ka na bantayan. Ate, magturutang lang ka na ba sa kisame, no? Kag magnganga, nga daw wala kay nga tanga. Ay, perte. Amo na tayo tirada. Oh, sige na, kay birahon ta niyo. Kaya randa si Kaka ho. Dahil si Kaka kay mga manicure na sa, no? Manicure, pedicure, no? Oh, gani. Para Sige. nga tapos-tapos na no? Di ba isa kayo makaburo na sa ang preparasyon sa Bacolod City Police Office antes makabot ang Chimpo. Mayo ni kay tempo, chimpo pa lang daw katemprano pa pero tiga preparar na sila. Sa Rexa, kayo tayo gina-expectar ni Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martel na every time makabot ang bulan sa Chimpo Muerto mo ang bulan sa Agosto, hindi kayo magmungkoy sa aksyon sa Malikawan nga nagkasaka ang crimes against property, although mga petty crimes ini nga nagkatabo ini ginamang galing sa bulan sa Agosto tikiriwi ang nasining na kundi adlaw katabo gimani, no? Ang mga kaso sa pickpocket, sa leases, snatching, sometimes may harap nga mga kaso sa akyat bahay, robbery kag mismo robbery hold up action rights. Pero napadali sila ni Colonel Tomas Joseph Martir may mga cases diri sa siyudad sa Bacolod nga so far na solve man nila mga kaso sa carnapping, kakaso sa robbery hold up diri sa siyudad sa Bacolod. Amo na galing panugyan ni Colonel Martir sa aton nga mga pumuluyo, especialmente sa oras sa kakabihon kakagahon nga mangin security conscious na sa ilang palibot kag hindi na pagsalig sa atong kapulisan para nga hindi man sila mangin biktima sang mga kawatan. Yari si Colonel Martir sa interview sa Aksyon Radio. Expected na no? Well, in fact, a month ago na ka-conference na kami about that and we are intensifying our campaign, especially on injuries and robberies now kay among Stadium Postlet of Freeway, Stadium na. May mga nanakpan natin ating mga theft cases na nakahal naman. Kamusta sir observation sir sa mga downtown area nga daw mo ni masaling damo kaso sir? Yes, oo, so far okay pa man siya generic baka sa next month siguro na mag-yan. So good ang checkbox but just all focus. Basta na-maximize namin ang visibility efforts na atong patrol cars para kinadagat niya sa downtown area. Yung mga places of convergence para ma-minimize or ma-prevent ang mga tindery and vandalism. May mga kaso matas ang robbery hold up pero do solve ang mga kaso sir eh. Oo, kaya nakita po, manigat to may turn up, hold up na takot naman to. Aksito sa paano sa may person na ligis at resolve naman to. Sa mga balay sir, dumiyara man ang kaso nga do ginasulod bala sir raw? Anong mga tips mo para sa matagya sa balay sir? Yes, oo, hindi kita bayaan na ito ng panibalay kung mga tao, especially kung may harap mo lang ang animal barrier, mga dyan daw na ka, pinapapuli na talagang also for suppliers, nagparataytanod sa basa ng papulit sila, hinaptanan sila ang harap pagkabentay, especially on sa dead post na Aksyon si Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon na magparoon ng report una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you,
salamat Ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Escalante, 36 anyos nga street level individual ho nadakpan sa bypass operation sang Escalante City PNP. Ginapreparar ng pagpasaka kaso subong nga adlaw. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, nag-preparar karon ang Escalante City PNP sa pagpasaka sang kaso batok sa sining isa ka street level individual nga drug pusher nga nadakpan kapon las 4:20 takna sa bahin sang Purok Makiangayon, Purok Makiangayon Road sa barangay Balintawak sa among nga syudad. Kaniin ining 36 anyos nga SLI nga si Donald Villalon E. Aroa, residente sang amuman nga lugar, ang nakuhaan sang apatanan kasakit sang Cebu sang ginpatigayon ining bypass operation nga ginpabulan mismo ni Police Major Jake o Kondia Police Major Jake Barela ang hite sang Escalante City PNP. Ginkonfirmar man ni Major Barela nga ining persona ang ilan na kadaan nga gin-surveillance, although nga bago pa man ini nga nagwa ang pangalan niya nga nagabaligya sa illegal nga druga. Isa lang ito sir, street level. Bali pang mga Pilipina sa mga kapagayado sa mga labas sa trade. Dito sa mga barangay ba ito, yung mga nadak ng ating suspitsado. Dugay naman sir si Rich Villalon, ang apelido niya? Donald Villalon sir. Dugay naman siya demonstrate sa ating kreatiba sa gahapon na kapatigayon yung nabaksang illegal drugs. Gilayon nga gipadala sa forensic, paidalam sa forensic examination na nakuha nga mga druga kag ginahulat na lamang sa subong nga aga kay plastado na ito punta ang na-recover man nga 500 piso bill nga may bas money agad mapresentar sa fiscal kag ma-inquest ang suspect. Sa aton mga ka-aksyon mahilig sa kape, ang atong kaliwat nga parugyan sa inyo ang manamit nga kape. Kalma rin sa mga butika sa inyo sa mga lugar sa bilog na probinsya sa Negros Occidental, kag available man sa GST Building, Lacson Street, Ciudad de Bacolod na pamtang ang Life Extension Clinic. Para sa aksyon, balita, banat, bulig. Ini sa aksyon, Roger Gutierrez report. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon na Roger Gotib. Balita gikan sa syudad sang Escalante. Ario, life extension na vitamin D3 anay, no? Supplementation. Tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Natuan tanay balita ni Action Nelson Patinio sa area sang Calatrava. Akusado sa kasong paglapas ang RA 1602 arestado sa Banwa sang Calatrava. Yari ang kauntan sa report ni Action Nelson Patinio. Action Nelson. Action Rex, arestado sa kapulisan sa Banwa sang Calatrava ang akusado sa pagbayolar sa Republic Act 1602 o kon illegal nga paghampang si Carlos Bargamento, lalaki 57 anyo sa may asawa kag residente sang barangay Lagaan sa nasambit nga Banwa. Kapon nga adlaw Hulyo 13 alas 4:30 sang hapon. Ginaristo si Bargamento, Action Rex, base sa warrant of arrest na ginapirmahan ni Judge Charmaine Mercado, ang presiding judge sang Municipal Trial Court sang Calatrava kag Tubuso nga napitahan sa tong Nobyembre 24, 2020. Gindokumenta naman sang Korte, Action Rex, ang piyansa na 30,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Sa karon detinado sa si Bargamento sa PNP Custodial Facility sang Calatrava. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Nelson Patinio sa iluhan tanang balita ni Action VJ Apasible sa Banwa sang Binalbagan. Rollback sa presyo sang gatong ug kalipay sa mga driver. Pagpasaka sang pamasahe ginaduso sang Transports Group sa konseho sang Banwa sang Binalbagan. Yari ang countdown sang report ni Action VJ Apasible. Action Rex ginkalipay sa aton sini nga mga driver ang pagnubo sa presyo sang gatong sa atong tinalikdan nga Hulyo 12, partikular na sa Banwa sang Binalbagan. Sa interview sang Action Radyo Bacolod kay Dionisio Encinares, ang presidente sa Municipal Federation of Tricycle Operators and Drivers Association of Binalbagan, ginapahayag sini nga pisar may rollback sang tinilikdan, mataas sa gihapon ang presyo, rason nga naghingyo na sila sa konseho sang Banwa sa pagpasaka sa pritihan. Sunod pa kay Dionisio na sumiter na nilang kapin sa 1,739 ka mga pangalan sa ila sini mga miyembro para sa fuel subsidy sang gobyerno. Nagtubtob sa karon, wala pa yan nila nabaton. Gintugang pa ni Dionisio nga mayara sang resolusyon sa din pwede makapatuman sang fair adjustment, tiyon nga magsaka ang presyo sang gasolina, rason nga nagahingyo sila sa konseho para sa pagpadugang sa pritihan bisan sa 2 lang ka piso. Sa maabot nga Biyernes, mayara sa nakatalan nga pagsinapol, agud istoryahan ang ilag napupuner nga 2 ka piso nga increase sa pamasahe. Aksyon na Rex pamatienta ang kabahin sa aton sin interview sa presidente sa Transport Group sang Binalbagan. Hindi na po siya mabalaan. Pinay siya balik sa kao. Oo. So, kami siya nag-rollback siya isa, pero ang tungkol sa katasan niya po, nag-ayat niya po kami sa mga sa kanyang bayan nga mag-increase kami sa pinala. Sir, may fuel subsidy man kamo sir na baton, sir? Wala pa subong ginambal nila niya subong sa DILG. So, parway kami pa siyang nabaton. Sir, ano sir? Pero nakatag kami sa ila 1,729 members. Balita nagikan sa Banwa sang Binalbagan. Ini si Action VJ Apasible, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action VJ Apasible. Constipation ang problema ninyo. Balukang constipation ang munisang Iloilo. Isang tanan nga mga diseases, mga ka-aksyon. Evergreen Herbal Capsule. Ginarekomendar ta sa inyo. Aprobado sang food.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-trust dito or nag-trust dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw ba na nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan
ukon madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok ukon snoring isa ina ka sleeping order. Sa diin nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason ukon i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa itong sining pangalagad, pasensya ginang waita malabutan mga kaaksyon. Buwas naman kinitanay kita mga kaaksyon diri sa aksyon BBB program. No? Sa sining mga tinion, nagagda na kita sa masunod nga programang This Is My Life, sunod na sa dinigilamang madugay upod kay aksyon. Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sinikaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, madamong salamat.